Sa Good Vibes dedication sa bago nga St. Francis Xavier Cathedral sa Barangay Talubangi sa Cabancalan, ginpatigayon. Ginakabig nga maragta sa mga Catholic Church leaders, tumuluo kag lokal nga mga opisyales ng gobyerno ang pagbukas ng bago nga St. Francis Xavier Cathedral sa Cabancalan City. Nahamtang ang bago nga balay pala nga muyuan sa 3 hektarya nga duta sa Hacienda Clementina, Barangay Talubangi nga ginapanag-iyahan sang pamilya Halandoni. Ginpangunahan ni His Eminence Jose Lazaro Cardinal Advincula Jr., Archbishop of Manila, ang solemn dedication sang nasambit nga cathedral. Nagbuylog sa dedication sang katedral ang linibo ka mga Katoliko, kapinapulo ka mga bishops, archbishops, kag mga kaparian gikan sa nagkalain-lain nga lugar. Nagpasalamat si Cabancalan Bishop His Excellency Most Reverend Louis Galbines sa tanan nga nagbulig agud matukod ang cathedral. Ginsilin ni Cabancalan Mayor Benji Miranda nga dako nga bagay para sa syudad. Ginatapos na tukod kag nahuman ang cathedral matapos ang napulo ka tuig. Para kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, dako nga pasalamatan nga nalampuwasan ang mga pagtilaw nga naeksperyensyahan sang probinsya ilabi na sa Southern Negros.